Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na muntak Palamati region-wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 11 minutos karon nga adlaw Lunes, petsa 7. Lunes na mga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kalandan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sang aton news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa Kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kag dulungan oras man sang kagabiyon ang aton sining Patrol 2. Kaya na panagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod may mga ginrespondira na nga mga aksidente, insidente. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Jan Diaz maga-responder. Back to back sa aton nga piloto. Action Papa Nixon Tahong. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa balita national, international, COVID-19 nga update. Dala na ang ulat ng bayan sa kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nagapadayon sa sining mga tinion. Pinabriefing ang Presidente kung ano na ang dalagan lakat sang sitwasyon sang pungsod Pilipinas kon COVID-19 ang paghahambalan. Pila pa ka mga vaccine ang ginaschedule na talana nga mag-aabot sining bulan sang Hunyo. Ang mga cabinet members kag miyembro sa National Interagency Task Force on COVID-19 may ara nga press briefing or briefing ang aton nga mga cabinet members sa sitwasyon sang Pilipinas kung COVID-19 ang paghahambalan upod sa aton Presidente. Si Action ang Defensor nagatuto kung ano pagidman ang mga duga nga development kag signifikante
sa sining ulat ng bayan ni Presidente Duterte. Upda kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Vinares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Kinandan, ang inyo sinalagat ang korban sa siringa palatunturan na Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Mapaang-paang ang lakat sang panahon sining kagabiho na pisar nga magulugalumon ang aton sining kalangitan. Iwat lang kita mag-remind sa aton sining mga Bacoleñosa. May mga pulo bag-o nga mga patakaran ang aton sining Interagency Task Force on Local parte sa sitwasyon sang COVID-19 diri sa Bacolod. Hindi man malipod sa inyo tiyang Bacolod. Daw nagataas ang kaso sang COVID-19. Bangod sini sa wala pa makahibalo, pabaloon ta na kamong daan, ang curfew naton magasugod alas 10 subo nga gabi. Ang alas 11 gin kakas na to. So sugod subong adlaw starting today, starting tonight. Alas 10 pagpatak sang relo, curfew na ang Bacolod City. Inanunsyo man sang aton nga alkalde sa Bacolod ang total liquor ban sa syudad sang Bacolod. So may ara kita liquor ban. Liwat ginbalik sa syudad sa Bacolod ang liquor ban. Pwede ka lang kabakal ilimnon halin alas 6 sang aga hasta alas 12 sang ugto. Pero ginadilian ang pag-inom sa mga pampubliko nga lugar. Unang bag-o subong direktiba mando sa aton nga alkalde sa syudad sa Bacolod. Again, suliton ko ang aton nga curfew magasugod dugay-dugay alas 10. Liquor ban sa syudad sa Bacolod, pero pwede ka kabakal ilimnon sugod alas 6 sang aga hasta alas 12 sang ugto. Ginadilian ang pag-inom sa mga public places. Ayos! Huwag tamahimo tungod sining amat-amat kapag saka sang COVID-19 sa Bacolod ng aton nga mga city official daw ginatagaliog man. Hopefully ining pila dwaks man nga liquor ban kag ang pagpatuman sang curfew starting tonight 10 o'clock. Maga padayon. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:56 na. May nabili pa kita nga 4 ka minutos. Antes kita mag-ungot sa alas 10 kag magabot na dugay-dugay ang curfew. Antes ko malipat, happy birthday karong adlaw kay Eduardo de la Paz. Bata ini ni Bong de la Paz dira sa Victorias. Sa
kay Migota Bong de la Paz, kay Migota Eduardo de la Paz, happy birthday. Happy birthday man karon nga adlaw kay Richard Posisyon. Wow. Sadya man ang abansing birthday ni Toto Richard Posisyon kahapon ba. Salamat kigli sang panyaga sa pag-imbitar sa ato ni Engineer Marlon Posisyon sa Alangilan. Ginlagaw ito sa Maiya Manukan ho. Ang mga taga-Action Radio Family ginalibot ya sa iyasyado katahom kag malapad mabugnaw lugar sang iya Manukan. Dira sa Langilan. Sa kay Mrs. Posisyon da may gabi gida sa kabataan. Sa mga digard ni Engineer Marlon Posisyon sa Langilan ha. Ngayong gabi dira sa inyo. Salamat gid sa inyong accommodation sa mga taga-Action Radio. Puwerte daan sa Engineer Marlon Posisyon kung mag-komersya. Nami sa lugar ito gali. Ginadolo develop to sa nga daw swimming pool man. Sa timing pagbalik po na di Action Eric, may swimming pool na kag makapulo paligo ka na. Ba, may mga rooms man sa dalom. Oy, puwerte. Happy birthday Toto Richard Posisyon ha. Salamat gid kay Engineer Marlon Posisyon sang Alanginan. Sana makabalik kami uli dyan. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:58 na. 2 minutos para bilin antes kita mag-ongontak ng alas 10 curfew na dugay-dugay. I-check tagato sa nga patrol 2 Crosswell Patrol. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod. Yin papanilag ta si Action dyan. Kung ano ang epekto sang unang gabi sang pagpatuman sang curfew alas 10. Kakamustang observation report ni Action dyan sa mga ilimnan. Right after nga may ara na kita Le Corban nga ginapatuman sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. A report ni Action John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalawan sang D3 Bayo. Action John. Good evening, John. Atuod ka? Oo. Tige pa bangkot mo kung kabalos la? Why mo pa bangkot? Ngao? Ito. Huwag sila kamaan. Ati, last years na mo. Wala problema. Correct. Bawal na mautod ka sa on earth, no? Ara na. Ara ka na. Importante buhi. Oo.
Oo. Oo. Ay, gali. Hmm. Hmm. Sa dina. Ati ba si way pa na guru ka badlo guru ah. O sa bagay, i-considera pa man na sa polis na to, nasawayo man na sila guru kagaliwat ka pa-inchindihon. Hmm. Nagani? After further notice guro ah. After further notice ah. Hmm. Oo. Hmm. Okay. Hmm. Oh. Oo. Hmm. Oh. Yes. Oo. Hmm. Oo. Maiga? Sa di na? Ha? Tahob na? Ah, ba? Hmm. Ah, ba? Okay. Ah. Okay. Oo. Mm. Oo. Gani. Mm. Na mga many police captain pin doon at mamang sawayan ni sila. Si Tiyoy, nag-aalos ko, pa din sila kalaga sulusisme sa guwasang dalan. Sige lang, panayunan nyo lang, basta paglabay sa patrol dalagan lang, kinalik ang dakpan sa sagid.
Ano ba napapag rin ka papa mga kabataan Drio, no? Kanamo pa sa nakita sa patang. Meron pag naglakat sa gitdalan, damo pa din nagalam yung nando nagalagaw lang do sa wala. E di ka na yun ayo nag-iba diri ko naling sa may Santo Niño stop mong, no? Amo ni sa may area sa station 2. Okay. Ano ni siya barangay 2. Barangay 3, do adlaw lang gyapon to barangay 3 ha. Damo gyapon na ginawa sila sa Kamarunga. Daw sa wala lang sa gyapon. Sa wala lang, Interview na, nag-list na say. No, may nagulagaw gyapon ano, may nagapasa di kaning tricycle. Oo. Pag-ay pa niya guro e-bike ang isaw. Alaban eh. Ano man kampang mga kabataan diri sa may Pure Gold Banato, bla? Oo. Ari di sila nag-udyak di sila yun. Wala lang yung interview ah. Adi, betul kaya di boss sigurong makapto ay. Ati galibot ng mga kinay ni Captain Pindon. Galibot na ni, no? Pangsaway mo na sila. Amang saway na sila doon kayo gahe. Oo. Bukanti mga bata ni sa bayon ni nakita na nila gay batik-bat ka din lagan ng manis sila. Yan eh, man. Nakulbaan ng manis sila. Ari na ganiyang tanod ka barangay to, galibot na matamat. Oo. So mga taga barangay to, matamat na mga musulod. Kaya di bawal na. Hindi na pwede ka paduding. Amo na ba sa iban mong ikaw da? Paduding ka ba sa gwasang imo banay? Amo na ba sa kalabanan magkatigulangan mong hindi ka na magpaduding kay gabi na niyo. Sulod ka na si Hubalay karon guri paton. Ang ba nga term nga sa mga katigulangan niya, napagapahagal? Agapahagal. Lulingon sa mapakasta mo. Ikaw pahagal ka? Sige, tapos sa gapahagal mo, doon simple, ginakunan ng mga terminolohiya mo. Alaban. Gapahagal. Gapahagal. Dati ka masawa na gapahagal, pa ang ginakigan ka man na, may mamangya. Oh. Anyway, speaking ko pa, mga may gabi, luwag kila kay Engineer Marlon, so, thank you, Ged. Engineer Marlon posisyon, oh. Engineer Marlon posisyon. Naguna lang kami ako, di ba? Pangkin, hindi naging kagwanta eh. Kaya ito ba, Chuti, naging ito doon, ipapangin, no? Galing kasi papang mabalik ito kagapon eh. Kami service lang, mabalik ito sa eh, no? Engineer Marlon, basta ito sa naman ko, no? Oo, laban. Sana ko naman, kay ito damo, kito sa daan ng suno, sambal ya to action ereka. Amo kito na sa naman ang aton nga lagawan dito, no? Karon nga meron kami sa barangay Banago, dito ka limpyo. Limpyo. Mayo si Kapitan Ricky, kat, may gabi, mga pito na kap, pero nakatulog text sa Kapitan Ricky ni Aresay. Na iba din doon nagkakalinong ng mga tao sa may barangay Banago, sininga gabi, linong na, hindi kayo mo maglinong nga rin dito si Police Lieutenant Rundi Tapang lang. Oo. Ng MPU, ito yung nadaan ng katinero sa may Banago, doon pala yung nagtikadaan. Yan eh. Ang baladaan sa mga kapolisa, dahil hindi sila nag-standby, dahil pag-adis oras sa kagabi yun, dalibot na ng mga polis. Ang mobile patrol unit, kaya ang ila, doon nga motorized, anti-crime abuse, no? Action direct, no? Ako maskob lang nila, di kasi nililibot, Dre. Pero naman nagkabihayos ng mga jet, ining jet, papauli na. Kung nakadto ka pa lang, hindi na pwede. Kung kapauli, kaya sa mga sa Banago mismo na allowed pa na siya, no? Kaya pwede ba mabalangalin kasi mo trabaho, papauli ka pa lang. So hindi ka na yung pagdakpon, hindi ka manila pag-itikitan nila. No? Kaya hingagaw ka magari pauli sa mga balay. No, may ari ko nagkakusana, ito pa ko, Namo din nagulong kap sa ako sana sa may madulong-dulong na lugar ah. Nami gali kong galibot kami dito sa Banago, kay may mga area sa kap ni Ares nga tagas ang puno sang kahoy. Eh maliputan ka gid. Kung kapalipod-lipod ka, madulom-duluman ka gid. Kung madulom-duluman ka, pwede ka gid kapag gusto. Pwede ka gid sa himo sa himo gusto, no? Pero basta importante, hindi ka na madakpan ka pulis. Hindi ka madakpan ka pulis. Kaya importante kung sulapang ka, wala lang malisya. No? Kung malisya, disglas siya. Na-report daw ko sa Giebre, di sa may puno Banago. Pero Jude, ano nang gid man na? No, manira naman sila action erect, no? And una, ang sitwasyon, karon nga gabi, unang adlaw, curfews, makulod. Action erect, diri mismo, no? May mga balaligyaan nga bukas. Mayroon pa din nag-skate karon nga gabi, nag-exhibition. Police Station number 3, Police Major Richard Parito, diri may Taytay. May nag-ulit exhibition gapon diri, nag-skate, no? Iban yati nagingagaw ng police sa tagsa ka mga puloyan. Dami ang panyimpos, palibot sa syudad, wala gid sang patimaan. Kaya na nagturo-tiro ng kadali. Dito mo lang sa may dito kami sa may Panokoy. Nag-ulan kagabi.
nagulan, hindi gid man gid dugay nga una na. Daw puro ko sa basa lang gid kaduta, pero nakapabulubog daw man so kanimpo. Pero why mo to nagano, awan mo to nagtaas gid ang level sa tubig. So normal lang gid ang action erek, no? Kay tibig do kami alin. Sila nga gabi may basta naman tong CDEU, no? Ang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit na muna ning turping COVID-19 ang illegal nga droga man naging agaw man kaya nagkapalupon case man. Kung ang Bacolod may bypass, ang San Carlos may bypass man, pinaya naman ang nagtira action rek lunsay tag sobra 100,000 pesos na naman ang na-recover nila. Di pa rin sila karoon na bantayan diri sa Gapon sa tunya pagbalik report mga ka-action. So far muna ang pinakaroon sitwasyon sa palibot ko sunod sa Bacolod Karga Gabi mga ka-action. Sa tutunan nga matagpalamati. Tandaan, nga isa sa mga rason sa pagtugas sa malatihan sa tulawa sa mga paguyaw ko ng pagto sa aton immune function ang mahigko ako ron kagang hindi regular ang pagpagwa sa higko sa tulawa sa may dako o papel sa pagubas ng aton immune function ang dapat imon simple gilamang mga ka-aksyon mapapasigon kit pasanyogon ang inyo immune function pagi sa adlaw-adlaw paggamit ng Super Fiber the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun na parte mag-aksyon magbakal sa Super Fiber ni mismo mahimo mabakal sa ilan naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 Building kapag naman sa DHL. Tunga-tunga sa Dalang Burgos sa Galalakson sunod sa Bacolod. Sa tunman mga ka-aksyon sa kamaribagong ebidensya nga nagdugang sa siyansya. Nga nagapabukod nga kumataas ang vitamin D level sa lawas ng taho manubo ang risko nga sila man matapikan sa balatian nga COVID-19. Ganun mga ka-aksyon mag-stick sa puro di kalidad kag may credibility nga sa isang vitamin D3. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na John Diaz sa Abet live report sa Patrol 2 Crossfield Patrol. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa unang pagpangalagad ni Aksyon Jan. Observation report, pagbalik ni Aksyon Jan, ang pila na kanatipo niya sa lima police report na binining by bus operation kapatigayon sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod, PNP. Ang report ni Aksyon Jan Diaz sa Bagolagid, inyo nabatian, ginadulong si Sakalaman sa D3 Vayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Ang report man, Aksyon Jan Diaz, ginadulong si Sakalaman sa Santon Plus Herbal Capsule, anti-tumor, anti-cancer, may cyst ka, may goiter ka, prostate enlargement, para nga ikaw malikaw, tumar ka adlaw-adlaw, Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig man ni panubo sang blood pressure, nagabulig panubo sang sugar level, anti-dengue man ni, nagabulig man normalize sang platelet. Lamang ini sa benepisyo mo makuha kung ikaw adlaw-adlaw tumar Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang report man Aksyon Jan Diaz ginadulong man siya kaluman sa Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo pabako nga nagabalansi sa mga sistema sa aton sining alawat. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugang.
Lopasi. Sakay Eileen na Trespices Pabianya. Check attendance lang sila ni Christy Malapitan. Kami ay lang ang mga taga Valladolid. Mr. and Mrs. Totong Kanyas. Happy birthday kay Nang Sabeth Kabuay. Jan Aribal. Kay Christy Malapitan. Lito Sicondes da. May gabi dira kay Lito Sicondes. Pagpurok-urok kay Jenny Solgon sa kay Bill A. Ong. Happy birthday kay Toto Eduardo de la Paz. Salamat gid sa imo kag happy birthday ha. Jocelyn Libuon Dispoho, Juan Godfella, kag Caldino Milrose sang Kuwait. Monitor gisa. Sakay Maninoy Maing, sakay Maninay Charay Salvacion, ara siya, gapa urok-urok na. Sige. Check tara ang ma-report na correspondent gika sa to sining Northern Negros. Natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Kabalhag sa police blotter entry dito sa Northern Negros Occidental. Kamusta hon tabi ang Northern Negros kung nagalugal o mo to sila kung tupa tong ulan sa ila. Sakay Sir Frankie Aluhado, galda may gabi ha. Sakay Engineer Nonoy kag kay Ma'am Julie Hamandre. Engineer Nonoy galunan kag Ma'am Julie Hamandre sa All Sector Industrial Services Kabangkalanda ka monitor sa aton. Sakay Mr. Rioben Tamposa, migota sa LTO Chief sa Bacolod. Sakay Mr. Rogelio Catalbas Jr., Mrs. siya kabataan niya amon migo sa puno lunok da. Sakay Mr. and Mrs. Joseph Julie Chua. Sakay Mr. and Mrs. Manuel Ku and family dira sa Silay. Ga monitor gid. Toto Chong sa Paul Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. Sakay Mr. and Mrs. Manino Jerry Taveros and family. Kay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family. Nagapaurok-urok siya ho. Maman si Inday Sanchamor, Maymay Kakaloy Bibidor. Dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takulinga pa urok-urok sila. Salamat kita. Again kay Caldino Milrose sa Kuwait. Sa kay Toto Balulot. May gabigid kay Sir Frankie Aluhado ha. May gabigid kay Sir Frankie Aluhado. Kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Sa Rochester, Minnesota, the home of the Mayo Clinic. Dira kay Madam Vanessa M. Mayo ang Panamyaw. Napaurok-urok siya. Salamat kita. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and the family. Ara man siya kapaurok-urok. Kagay Maninoy kay Maninay Charay Salvacion da may gabigid, no? Hindi man kompleto nga binila kung hindi sila ka pa urok-urok pamati. Malagid si Sir Frankie Aluhad. Sige, daw video pulupin out pang signal ni Action Roger, balikan ko sa dugay. Unaon tayo si Action Kwan, si Action Garcival. Nagapidila kay Norman kag Morina Alvarado sa Panokoy, ga monitor gisaton. Norma kag Morina Alvarado. Sakay Ugok ka Abapo da and family sa Villa Lourdes, Sina Rosa family, Barayoga family, Valderrama family. Ara gidasla. Sa Barangay Arisbila Carlota, si Madam Eva Torre. Si Ma'am Eva Torre ga monitor sa aton. Sakay Francisco Guangco, no? Ga-monitor lang kami ni Juna, no? Sa Makati, sila ni Francisco Guangco. Teresita Orita Kahuraw, araman ga-monitor. Hindi man siya magpaulihi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Ice Patrol Field Reports!
Yari sa Action Roger Gote, line number 2 sa report. Jermaine gabi, please come in. Yes, action direct may gabi sa itong mga action sa aton sining nga mga balita sa direct diri sa may norte gaban sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. Bumantay ta kung matupang ulan kay Gagal da sa inyo? way magaling kay ina daw kana na to kay na ko subong magpang salon la tubig. Okay, nadula pa? Nadula pa. Oh. Kay na utod daling ako din niya sumusubig niyo eh. Nagwata lang ko na eh. Ano to daw? Yung isa yawan man sa kung isa gadulungan nga kanto si Judith kay si Juna. Ang duwagid ga dungan. Sus, ano nga nagdungan ka mga duwaya nga. Si Juna kay si Judith. So, may kuwan pa. May paman pa nga medyo lain naman nga papel nga disconnection. Silikon bikay kung gisa daw gadululungan kami nyo ya. Pero kuwan man mabalik man kunere kaling kay silikon subong ulan tani. Gani. Abi ko ka ulan, nikuti okay lang ito, ulan ng permi. So, may nagana yung mga, ko stress kita bla. May nasli ko ang mga parang dumunta, mga buta na maayo, parang dumunta nga gwapa lang perming asawa ta. Nga permi lang adubong sudan ta. Ano ba mga favorite na batong lang at yung maka-content ko ay ari galian namin bilingat sige man tapanumdom sila mga iban pa sige tapanumdom kay Judith kay Junay nga suso why man ta sinaya kwaot sila nga dua ba ni kapakwaan nila kita lang ba una nagtirada ikakwaan ni Judith kay ni Juna yan mo na nga, hindi ka din mag-attempt kay Judy, kay Juna nga mo pangayo, kay ikaw niya pangayuan niya. Easy. Diba? Ay, kaya ko ako doon, ikaw lang ba? Huwag lang kita si Roger Guti, buwan nagpunaw ka. Kaya wala kayo ba tayong ilang ulan sa imo nga lugar, kaya nag-tulutawhay na? Gali. Okay naman. Kasi daw ito Waygid. Malamalagid. Tapos ang mga nagkalatabo back to normal Sabi ko madugayan ka pa kay kalawig kita sa imo itong ligad ng bakasyon. Okay, tapos subong daw sarado niya po ng lapitan kailangan kasi bago ba natapos bisa pa negative na bago natapos ang 7 days nga extension sa quarantine. Gani. Kag dason sila ko dila magbukas kay daw tungod sang marka bala nga pula na bala nga gintapik nga may strict home quarantine. Daw na bantugan kita sila pagani ni councilor sila Tabanaw ya jer daw ga trending niyang imo ya permi negative ako na nakaluwian man mo kabulo ka siling ko councilor kabulo man ko nga isa man ikaw sa nagpangamuyo gani sige sabat ba sa pangamuyo kay bilo ka not all the time think positive correct. But when it comes to COVID-19, always think negative. Correct ka dyan. Ano bang tirada kay basta ko positive lang nga hangpon lang. Pero mo kasi, ikaw mo ka, hindi ka asi-asi sa ako niya pamilya COVID. Pero ka, mabakod yung hamon immune system. Kahit praktisado kami mo galing kita mo lang na basta close contact kaya sunod sa protocol SOP na ma-swab ka gid aksinere kag kung muka i-swab ka isolate ka gid kag kung mo isolate ka wala to mo gid kung saan mabot ang result galing kita mo na negative sili mo totong words mo lagi na ginkaluyan mo silingon pabor na nga ginhatag si Ginoo
Direktor sa mga balita sa Eric sa aton sila nga pagdulong sa mga balita man diri sa may syudad sa Cadiz ang nanakpan sa bypass operation kahapon. Okay. Sa hapon nga pasulit-sulit na lang ni siya. Amo ni siyang una nga lugar ni Action Rec sa ilang sa ilang mismo balay sini. Oo. Siyang time siyang masupog pati mag-operate Blasantay Police Lieutenant Colonel Rico Santo Tome. Ilang man na gin-operate ka tao ni. Rason, nabot nga ang nakagwa kay man kwanto inang search warrant. Okay. Pero sa uli, nakapa naman siya to sa 2018. Kung ano to, by bus gito. Panahon to ni sinong ipes to man. Di karoon na nakapa naman siya diwata. Sus. Ini nga lugar, Aksonerek, diri kami, ako mga kabataan sa discol, kami di sa mga kabataan bla. Oo. At hasta nga sa tong time ni Police Major para sa to, di person diskalyar, na gatag sa amon sa to nga danay mag sulod sa sinang area kay base ko mag-raid ang kapulisan sa Nopo o sa Nokpo o sa region. Di base wala ko sinong ara sulod sa balay ka natin madala sa para mo. Gani? Sabi to ito tala mo ba gi-operate ini sa una ni Police si Lieutenant Colonel Rico Santo Tome hasta ka sa ulihig sa kay daw kay Police Lieutenant Colonel Idolo Simansano nakpan man siya. Oo. Ikaroon nakpan naman siya Aksonerek ka. Juice. Sa alas 4:25 kontak na gina-report ni Kaina pero ito yung follow-up diri nga Kaina man Aksonerek sinigid lamang nga hapon at ikay nga ma-file ang kaso na. Okay. Batok sini sa iya ini si Emmanuel Antonio Ilatosa 58 anyos sa edad alias Daki. Ang residente sa Poroquitalon, Barangay Son Fortunat sa Cadiz. Ang pagtag sa iya sinapasa kay Police Lieutenant Colonel Roque Dishar, isa siya ka-high value target na. Okay. Tungod nga kapila na siya manakpan kaga hiningulihin, nag-plea bargain ni siya. Pero under sa Parole and Provisional Administration, pero tiya mo na, nagbaligya naman liwat. Ang napulo ka sa transparent plastic nga una suspected shabu pa, tinangin shabu na matapos yung crime lab. Oo. Kagin gamit ng ebidensya. Okay. Gingamit din siya. Nag-post anay si Action Roger Gutim, no? Kay supunan siya na. Nautod ang kuha, no? Nautod din niya Action Roger Gutim, no? Padayon ta ang nautod nga report ni Action Roger Gutib. Ang tagpalamati tao si Roger Kirk Lorenzo Olmido sa Escalante ay pa-check attendance. Si Merly Dolido Magallanes, classmate ko may gabigid. Kay Homa Lumina, kay Norman Cagmolina Alvarado de las Barangay Panocoy, kay Ma Teresa de Roque, kag ginatamyaw lang si Andri Villaglor. Happy birthday. Halina kay Ma Teresa de Roque. So Roger, please come back. Yes, Aksonerek na mga Aksonerek in file sa kinasang kaso sa violation sa Section 5 ng pagbaligyan sa illegal drugs, ang Section 11 ang posisyon sa illegal nga druga. Oo. Kag ginigduwa ka mga kaso under sa Republic Act 9165. So, dinigin siya kagwa natin, Nobel recommended, kag hindi naman siya maka-avail sa plea bargain, kasi once in a lifetime wala na ginatag. Oo. Sa atong sinay nga programa sa gobyerno under sa Department of Justice sa Parole and Provisional Administration. May walo tanan ka mga gimpang nakopan kahapon o kung kagabi nga nagbinadyong pero kay nag-release sila pero sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Roque Dishar nga filed sila sa kaso sa regular filing katungod sa kalipot ng lasang oras sa suneres ang detained. Tungod kay hindi ba ni heinous crime mo. Ang illegal gambling nga ginoperate la sa isuntak na sa kagabi sa may Villa Victoria Barangay Zone 1 Ciudad San Cadiz arestado ang walo tanan ka mga persona control the act na nagasugal sang Madyong. Sanday Ginilyn Dulce, 35 anyos sa edad, Lilida Discarte, 51 anyos, Veronica Diola, 49 anyos, Mirna Ong,
56 anyos, tanan ni may mga bana kag residente sa mga lugar sa isa kalamisa, apat sila kay madyong apat na, no? Wow. Te apat sila sa isa kalamisa mo ning gindakop sila sa isa naman kalamisa pagid kay duwa kalamisa ini siyang madyungan. Ang gipadako mo sa Janet Discartin 35 anyos kag Jeanette Barcilla 27 anyos, Alona Barilea, 41 anyos, Analisa Candilado, 54 anyos, ining apat naman nga additional, lonsay may mga bana man, kag pumuluyo man sining lugar sa Villa Victoria, Barangay San Juan, amo man yan, nagampang man sila sa Madyong. Oh, wow. Sa wagit to sa Labarak Sinerek, ang duha ka mga madyungan nga lamisa, kag ang duha man ka complete set nga baraha sa madyungan, kag ang 275 pesos mo lang nga kwarta na kuha kini sa ila, amo ang gigamit nga ebidensya man sa kung gamiton nga ebidensya sa pagpasaka sila sa kaso, suno sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Bisiar. So, ini sila kay ina, actually nakagwa na sila kasi way man may ngagaw ang pagpasaka sa kaso, pero gipasiguro ng Police Lieutenant Colonel Rocky Bisiar nga magatubang sila sa kaso sa pagbelar sa PD-16 auto kag mangita ginay nagpiansak sa nere kasi tag 30,000 ka peso sila sinikinanglanon para nga maka-piansa. Amo na yung mga balita na ito sa Nerek man nga duluman sa Matinion dari sa may siyudad sa Cadiz, medyo kung parte sa COVID-19 mataglan ta update kay para maka-update man ang aton sila nga mga tagpalamati labi na dari sa may siyudad sa Cadiz. Sa siyudad sa Cadiz sa karon may arak sa Nerek nga 80 ang active nga kaso. Ano ini, nagnubo, nagsaka. Nagnubo ini kay may tatlo nga mga nakarecover sa sining adlaw. So, nagnubo-nubo siya. Ang sa siyudad sa Sagay naman, ato man makita diri nga may tatlo naman nga confirm nga kaso nagdugang. Pero nagdubo-dubo man ang kaso sunod kay may 14 nga naka-recover. So, abanse sang 11. So, alin sa 128, mo lang 117 ang kaso sa siyudad sang Sagay sa COVID-19. Very good. Dapat nga ito magulong report sa ton sinigang pagtutok man sa mga balita, informasyon dari sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, tamiyos gyapon si Cap Mater Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz, maayong gabi kag may nga pag-urok-urok lang sa aton si Migo kay Migo nulay manggubat. Ito to yung huli na iba sang ko nagapamatigid sa aton kay Ma'am Judy Delmo kag sa kay Ma'am Mercy Flores to sa Hong Kong na nagapamati man kag sumuman tabiyo ta si Fiscal Benjamin Maido kag si Ma'am Linian Maido nga mo di parol ang provision officer sa may siyudad sa kada sila pamati. Gimigo na itong Glen Abier gilay pamati man sa aton subong total big po hinulan nga anak ni Councilor Bambo po hinulan araman naga pamati man ka nagaporok-orok sa sining gabi action kag si Pastor Melvin Villanueva Bagle Pastor Melvin mayong gabi gina pamati isa sa action night patrol. Report gikan diri sa may siyudad sang Cadiz kag norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon na Roger Gutib, There Yabet Live Report gikan sa Northern Negros. Ang balita ng Aksyon na Roger Gutib giradulong sa iyo sa Kalawang sa Life Extension Clinic, libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes. Opod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ila nga pamasyari. Daryl Aksyon, G. Esteban Building, aratan opisina sang Life Extension Clinic.
Nalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctor. Damo sa palatian nila, damo sa palatian nga napaayo. Amoy ni ang vitamin D3. Produkto ini sa Life Extension, mabakal sa bisan din ang butika, labinas na nga branch ng Negros Gray Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa nga vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, ka-call sa po number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctor, pati na ang produkto ka vitamin D3, kadtoi, pamasari, dalalak. Yanson Hongko, Rosemary Yanson Hongko dira sa Takuling, ga paurok-urok isa pamati sa Action Patrol. Si Pritz Dichoso Hilado ga monitor man, ha? Si Pritz Dichoso Hilado ga paurok-urok isa pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid. Sige. Ay sa report ni Aksyon Roger Gotip, Percival Villamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor sa report. First, may gabi, please come in.
Mayong gabi Action Eric kaga sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok sa pagpamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon Action Eric no, ang natabo kahapon bala alas 4:20 sang hapon ang isa ka bata nga naanod sa bulos sang suba diri sa Halin River, nagikilala sa kay Mary Rose Cadinas Ipungkol as of now as Action Eric. Wala pagid nakita sang aton nga rescuer sang syudada sang La Carlota. Gabadayon pa nga ginapangita sang aton nga mga katapo sang rescuer na makita lang ini ang 5 ka tuig nga bata nga ginanod sang dako nga baha kahapon. Action Eric, suno man sa Iloy nga ini ang bata nagmatabok tani ini silang tatlo upod ang mangod sini nga 2 ka tuig nga ginapungtong sang Iloy. Ini ang bata nga 5 ka tuig gintungtong ya sa ibabaw sang bato sa tunga sang suba kay mauna didto sa may pihak kay may ara silang babuyan kag pato ang pamilya sini kag didto gintungtong niya kag tabok ini ang 2 ka tuig nga bata nga buotan nga ibilin man dito sa piyak nga masafety apang nagdako gulpi ang tubig gasinggit ang bata sa iya nga Iloy nga mama kuha ako di balika ako di mama balika ako diri. So pagbalikid sa nga Iloy nga si Rosario Cadinas Ipungkol Action Eric no, na dagdag ang bata na no, ginlamon na o kun gin dala sang dako nga bulos ang tubig dito sa may Nahalin River. Kag ini ang bata taga Purok 4 Barangay Lagranga, La Carlota City, Negros Occidental. So karon ang aton nga mga katapo sang rescuer kag ang aton man diri nga mga pumuluyo nagapanawagan sa mga lapit dira sa suba sang silos sa Perlo kag subong man pakadto dira sa Central La Carlota Action Eric nga kung sino man kung makita ninyo ang lawas sang 5 ka tuig nga bata palihog lang kay balo dayon sa aton nga police station kag hindi gani sa aton mga kapitanis no, sa mga barangay agud tong makuha ang lawas sang bata nga naanod kahapon Action Eric. So padayon ang pagpangita sini sang aton nga mga rescuer sang syudad sang La Carlota agud to nga matigayon kag mabutang man sa insakto nga palawhayan ini ang 5 ka tuig nga bata nga ginanod sang bulos sang tubig kahapon nga nagagasagid ang tubig sang suba nga nagabaha sa suba Action Eric nga wala untat nga ulan kahapon. So ang nabukid nga bahin sang syudad sang La Carlota kung naga-init dire kag ulan dito ya sa ibabaw gulpil niya Action Eric magdako ang tubig nga nagabuslog paubos Action Eric. So aware kita ang ginapanawagan man sa aton nga mga local government kag labi na gid sa kay Dr. Rex Salandoon ang City Mayor pagka magulan-ulan lantaw naton ang sa ibabaw nga bahin kag kung ara man sa suba nagapanglaba o kung ano man saylo dayon sa mataas-taas na bahin sang pangpang sa suba agud to nga maglikaw sa hinali lang nga magbulos ang baha sang amo nga suba Action Eric. Hindi lang ini ang bata ang biktima sining pag-anod, madamo ang nagkala-biktima dira sang hinali lang nga mga pagbaha sang amo nga suba. So ginapaybalo kag ginapanawagan sang pamilya nga kung sino man ang makakita sini sang lawas sang bata nga babae nga 5 ka tuig palihog lang paibalo sa inyo nga mga tagsa ka mga barangay Action Eric. So mo ini ang aton nga nakuha nga mga balita gikan diri sa syudad sang La Carlota kag ginatamyaw man naton gali antes kita magtakop sa kay Honorable Chanteria kag Kagawad Jufred sa pantasang La Castellana, Negros Occidental. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka Action Percival Villamor una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon,
para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon. Percival Villamor sa mo sa nga report nagabi dira sa kay Junife Asibes. Tamyaw lang kay Attorney Brian Martir. Nagapamati kami sa Bago City. Ay galika. Nagabi dira kay Attorney Brian Martir sa Bago City. Rin kay Junife Asibes ang panamyaw. Tamyaman ni Alex Montesa, si Vanessa Mayo sa Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, si Ma'am Jinky Jalagdon sa pamilya Jalagdon, appeal sang Pandanon DSB sa sang EFC. Si Madam Dayna Dinyola Martinez Haraman sa Tourism Office di sang Valladolid, no? Kay Dayna Dinyola Martinez. Regards lang ko da kay Vice Mayor, classmate ko Roel Yogore. Kasi kita na kamo Dayna Dinyola ni classmate ko Vice Mayor Roel Yogore. I-regards ko siya, no? Kay Mayor Bebot Meravalles, no? Sang Valladolid. Kay Mr. Nestor Alvarez, no? Sang Punta Taytay. Kay Dr. Alvarez. May gabi dira kay I think Vanessa manangalan sa bata ni Alvarez. Sa mga Alvarez sa Punta Taytay may gabi gida kag sa pamilya ni Tatay Itek Carmona. Kay Nanay Mary Segovia and family. Nagapaurok-urok sa mga taga Punta Taytay da. Ano may gabi gidira sa inyo. Kay Emmy Esmeralda Dolido da may gabi Emmy Esmeralda Dolido. Sa kay Joliet Sierra Frontliner. Joliet Sierra Frontliner ti Aramanoga pa-check attendance man. Okay? When we come back, balik ka report ni Action John. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibano. This new sponsorship is brought to you by Pinilifrin HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol Bi-Flu. Babangon ka sabay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page Pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na naglik
laksang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pabalik diri sa Tabalakat may kapidira kay Toto Kent Bulaka Wanisa sa Barangay Handumanan, Felix Magtulis Villatora, sa kay Ivy Saragosa Villarin, pinatami ng banaya si Arcel Onyas Villarin, kay Valron Alvarez, may kapidira kay Migota Ronnie Gordon, kapaurok-urok pa. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon radyo. Aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon John sa balik report. Please come back. Na-recover aksyon na rin masobra 130,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa gintas nga bypass operation sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa Purok Matahom, Barangay Tangob, Sulag, Bacolod. Ang nadapan naging kilala kay Alvin Tanoy, 24 ang edad, nagag-residente mismo sa amuman nga lugar. Ining si Tanoy ang ginakabig sa CDU nga isa ka street level individual. Na-recover din sa pagginakop ni Tanoy yung 11 tarang kamahit sa transparent plastic sachet sa illegal nga droga nga gibrubanta nagabugat ang 20 gramos kag konbasihan ang Dangerous Drug Board of DDV value ini nagadangat sa siling ko na sa 130,000 pesos. May na-recover man nga mga drug paraphernalia kag 500 pesos nga kwarta sa posesyon ng subject ng bypass operation. Si Tanoy ang karon preso sa custodial facility sa Station No. 8 para sa nagagaigo nga disposisyon. Arestado naman ang siyam mga persona sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency.
Negros Occidental, kahapon sa Barangay 5 Sulat sa San Carlos. Ang manadagpan mo Sunday Dominic Navales, Encarnacion Shabuk, Perlin Mahinay, Josephine Hamili, Daddy Jain Davaro, Juanito Manate, Rona Igonia, Joel Karaman, kag Leslie Liwage. Nagkompeskaron sa mga otoridad ang 15 kagramos ang ginasuspetsyon Cebu nga nagabalor sa 102,000 pesos. May araman drug paraphernalia kag kwarta kon bypass money nga nakuha sa posisyon sa mga nagredaktan. Inisakaroon niya siyang preso sa custodial facility sa San Carlos City PNP kag nadala nga masagan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sa illegal nga droga. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Daxon Jan Diaz, may kabidira kay Manang Edith Yanson Binoman, ang pinalangga ng Iloy ni Police Major Wilfredo Binoman Jr., hepe sa Valladolid PNP. Sa kapulisan nila sa Valladolid Police Station, may kabidira sa inyo. Pagi silang banon, kiss me goodbye, kiss me good night. Kita naman liwat magatakop temporaryo. Balik ang inyong programa, buwas ka daw. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagay kami sa action Roger Gotiv, Percival Villamor, John Diaz, back to back action Papang Nixon Tahom, News Center action Andy Pensor, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, back up kay security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner, with IT expert action Christian James Binares, transmitter control tower sa Barangay Talog Sulat Sang Bago, broadcast engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Asama station manager Action na Magbanwa, production chief news director Rex Cantong, ang nyulagat ang Korman Action Night Patrol program, Lunes tub-tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, kasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes pagtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kag testingan ang D3 Bio. Nagbalik